88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Casac sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Spirit FM, alas 5:30 sa hapon. Mayong hapon Siyudad sang Roxas kag Probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Spirit FM. Nagapalayag kita sa kahanginan pinagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad ang programa Casac Special Coverage subong nga adlaw sang Martes katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyo manginalagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Casac Special Coverage. Para sa aton nga mga balantayan nga mga balita subong adlaw, balita national, masobra 10,000 ka mga persons deprived of liberty o kon PDL nabakunahan na. Balita regional, masobra 4,000 ka mga residente sa siyudad sang Iloilo nabakunahan sa sulod sang isa ka adlaw. Siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental liwat nga ginbutang sa alert level 3. Balita lokal, IP community sa barangay Aglalana, Dumarao nga nakaquarantine nakabaton sa foodpacks gikan sa provincial government. Padayun nga pagtaas ang kaso ng COVID-19 sa siyudad sang Roxas, posible nga mga rason sa pagbalik sa mas mataas nga quarantine classification. Balita Caritas, pagbukas ang season of creation, pagapangunahan ni Cardinal Advincula.
Casac Special Coverage Report. Casac Special Coverage Report. Sa sining liton mga kaalagay, maghatag kita sa inyo sang pinakaulihing lakat sang panahon gikan sa DOST Pag-asa. Sa karon ay nag-aapekto sa lugar kung sa bugos nga Pilipinas amo ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Ang weather forecast conditions sa mga lugar sa Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, kag Mindoro provinces maka-experience sang sambit nga lugar sang cloudy sky. So kung maginalumon nga mga kalangitan nga mayara sang lap-talap na mga pag-ulan kag subong man mga thunderstorms tugas sang ITZZ. Samtang sa Metro Manila kag kabugusan sang pungsod Pilipinas maka-experience naman sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms sa gihapon tugas sang ITZZ. Ang pinakamainit nga temperatura subong adlaw na record la 1:50 subong hapon sa 31.8 degrees Celsius. Ang sunrise alas 5:44 kagainos ang aga kag ang sunset alas 6:09 sa hapon. Casac Special Coverage Report. Samtang, dire-diretso kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sang pinakaulihing update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Casac Special Coverage Report. Sa pinakaulihing update sa Capiz Provincial Health Office, kagahapon nga adlaw, Agosto 30 tuig 2021, mayroon sang naduga nga 3 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Bangod sini naglabot na sa 557 ang mga aktibo nga kaso. 75 naman ang nadugang sa mga bag-o nga recoveries kag sa kabugusan naglabot na sa 5,860 ang total reported recoveries. 3 liwat ang nadugang sa mga numero sang napatay bangod sa COVID-19 kag sa karon naglabot na sa 343 ang total number of deaths. Sa ang probinsya ang naka-record na sang kabugusan nga 6,760 nga COVID-19 cases. Casac Special Coverage Report. Samtang sa pinakauling updates ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, 716 ang mga bag-ong numero sa mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Bangod sini, nagtaas na sa 103,977 ang total cumulative number of COVID-19 cases. Sa karon, 12,255 ang mga aktibo nga kaso ng COVID-19. Samtang 623 naman ang nadugang sa mga numero sang recoveries kag nagdangat na sa 89,261 ang total reported recoveries. Wala naman sang nadugang sang numero sang napatay kag nagtaas o kung nagpabilin sa 2,437 ang numero sang mga napatay. Casac Special Coverage Report. Samtang subong nga adlaw sa pinakabag-o nga report sang Department of Health, 13,827 ang nadugang sa mga numero sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas. Bangod sini nagtaas na sa 1,989,857 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19. 145,562 naman ang total active cases. 16,759 naman ang mga bag-o nga recoveries. Nagtaas na sa 1,810,847 ang total reported recoveries, samtang 118 naman ang nadugang sa mga numero sang napatay. Sa karon, naglabot na sa 33,448 ang total reported deaths. Casac Special Coverage Report. Oras natin mga kaalagad, alas 5:38 sa hapon. Magabalik kita para sa mga importanteng mga pahibalo, bantayan ang mga detalye sang mga balita sa aton nga pagbalik. Magabalik ang Casac Special Coverage matapos ini mga importanteng mga pahibalo. Ang dengue,
Isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Casac Special Coverage Report. Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:42 sa hapon. Yari ng atin ng mga headlines. Casac Special Coverage Report. Para sa Balita National, Masobra 10,000 ka mga persons deprived of liberty nabakunahan na. Samtang regional news kung Balita Regional, Masobra 4,000 ka mga residente sa siyudad sang Iloilo nabakunahan sa sulod sang isa ka adlaw. Siyudad sang Bacolod kag Probinsya sang Negros Occidental liwat nga ginbutang sa Alert Level 3. Balita lokal, IB community sa barangay Aglalana, Dumarao nga nakaquarantine, nakabaton sang foodpacks gikan sa provincial government. Padayun nga pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Roxas, posible nga mangin rason sa pagbalik sang mas mataas nga quarantine classification. Kag Balita Caritas, pagbukas ng Season of Creation na pagapangunahan ni Cardinal Advincula. Casac Special Coverage
Coverage Report. Masobra 10,000 na ka mga persons deprived of liberty o kun mga preso ang nabakunahan sunod sa BJMP. Apang sunod sa hepe sini, madamo sa gihapon ang porsyento sang wala makabaton sang COVID-19 vaccines. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad John Rafael Fabrigar. Casac Special Coverage Report. Naglabot na sa 10,939 ka mga preso o persons deprived of liberty ang nabakunahan na batok sa COVID-19 sunod sa Bureau of Jail Management and Penology or BJMP. Sandig sa payag ni BJMP spokesperson Chief Inspector sa Bureau Sulda sa isa ka online press briefing, hindi magnubo sa 16,380 ka mga preso nakabaton sa first dose, samtang 4,259 naman ang fully vaccinated na. Naglabot naman sa 6,680 ka mga PDLs ang napabakuna gamit ang single-dose vaccine. Apisar sini ng pahayag si Sulda nga mataas sa gihapon ang porsyento sa kabugusan nga numero sa mga preso ang wala pa mabakunahan. Pagpaatag sini ang vaccination rollout sa Iloilo Talatapan nagadepende lamang sa National Vaccination Operations Center sa Department of Health, hapang dako man nga bulig ang ginatanay sa mga local government units. Kaparehas ang sa Bukawi Municipal Jail kag Batan District nabakunahan ang tanan nga mga PDL sa nasambit nga pasilidad. Ang kompleto na nabakunahan bangod sa bulig sa LGUs. Dako nga bagay sa BJMP kung padayon nga magbulig sa pagbabakuna sa mga preso ang LGUs, dugang nga pahayag sang hepe. Sa datos ang ahensya, nakabalhag na sang Capiz sa 4,300 nga mga kaso ang mga presuhan sa Pilipinas, kung sa day 99 sa karon ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Samtang sa dugang balita regional mga kaalagad naglabot sa 4,000 o kung masobra 4,000 ka mga residente sang siyudad sang Iloilo ang nabakunahan sa sulod sang isa ka adlaw. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Casac Special Coverage Report. Natigayon nga mabakunahan ang 4,448 ka mga residente sa siyudad sang Iloilo sa ginhiwat nga barangay-based and house-to-house vaccination sang city government. Kinabugusan sang 4,377 ka mga residente ang nagbaton sang first dose, samtang 71 naman ang ginbakunahan sang second dose. Napulo ka mga kabaranggayan ang ginpadulungan sang city vaccination team kag kalabanan sa nangin vaccination site sini ang mga barangay covered gyms. Pila man sa mga katapos ang vaccination team ang nagpatigayin sang house-to-house nga pagpangbakuna para mabakunahan ang mga senior citizens kag may mga ginabatsyag sa lawas o kon persons with comorbidities. Ang nasambit nga aktibidad ang magadugay tubtob isa ka semana. Pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19, ilabi na sa makatalapon nga Delta variant nga mas ginakahadlukan sa karon, nagakadapat lang nga pataason man ang kapasidad sang pagpangbakuna agud malabot ang herd immunity sang syudad. Ang nasambit nga mga kabaranggayan ang ginabugusan sang Kalaparan, Santo Niño Norte Arevalo, Boulevard Molo, Baldosa Caglapas, Dugang Padre amo ang Bakhaw Mandurriao, Barrio Obrero Lapus, San Isidro Haro, Balabago Haro, Veterans Village City Proper, kag Rizal Estanzuela City Proper. Sa pihak nga bahin, ginumanduan ni Dr. Bea Camil Natalaray, Medical Officer sang Department of Health Region 6, ang mga local government units nga kinahanglan magsunod sa gihapon sa mga ginapatuman nga minimum public health standards sa pagpatigayon sang barangay-based and house-to-house vaccination. May ara naman sang naka-standby nga emergency team sa lugar, pananglit may ara sang magbatsyag matapos mabakunahan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita regional, liwat nga ginbutang sang Department of Health Regional Office 6 ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod sa Alert Level 3 matapos nga makadugang sang mga bag-ong kaso sang Delta variant sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigar. Casac Special Coverage Report.
Liwat nga gipasaka sa Alert Level 3 sa Department of Health Regional Office 6 ang estado sang siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental matapos nga nagtaas ang kaso sang Delta variant sang COVID-19. Suno kay Provincial Administrator Efrando Diaz ang nauna nga kaso sang napatay bangod sa Delta variant na record sa probinsya nga amo ang siyam katuig nga bata ang residente sang siyudad sang Silay. Magluwas diri, tatlo pa ang nagdugang sa natnan sang Delta variant sa probinsya ginlakipan sang 21 anyos nga lalaki residente sang La Carlota City, ang 79 anyos nga taga Pulupandan, kag ang 69 nga babae gikan sa Banwa sang Valladolid. Ang mga ini ang nagdigatibo na sa virus matapos liwat nga makuhaan sang RT-PCR testing. Samtang sunod naman kay City Administrator M ang apat man ang dugang nga kaso sang Delta variant ang nagdugang sa siyudad sang Bacolod nga lunsay mga kababainhan. Ang mga ini among 55 anyos nga residente sang Barangay Villamonte, 78 anyos gikan sa Barangay Singkang Airport, ang 25 anyos nga taga Barangay Takuling, kag ang 31 anyos residente naman sang Villa Angela Phase 2B Barangay Vista Alegre. Suno kay ang Delta variant nga makabig mas makalalaton kag mas makusog nga variant sang COVID-19 nga naghana na naman sang bag-o nga surge sa syudad. Dugang pa sini, bangod nga mas mataas sini ang iya transmission, nagabuot silingon nga malasig ini nakatugas ang cluster cases kag posible naman nga magtugas ang panibag-o nga outbreaks. Sunod sa pinakauli nga datos sang DOH Western Visayas, yara sa moderate increase ang klasifikasyon sang Negros Occidental bangod sa daily attack rate o kung ADAR sini nga nagtaas sa 1.90 gikan sa 1.62. Samtang high risk naman ang siyudad sang Bacolod bangod naman sa ADAR sini nga 7.82. Alagan mo sa pagtukag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Liton kita mga kalagad sa balita lokal, nagpalabot o kung naghatag sang bulig ng mga food packs ang provincial government para sa mga napektuhan ng mga miyembro sang IP community sa barangay Aglalana nga subong mo ang nakaquarantine. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Royal Marvins Mayordomo. Casac Special Coverage Report. Nagpalabot sang bulig pinaag sa pagpadala sa mga food packs ang gobyerno provincial sang Capiz sa mga miyembro sang IP communities sa barangay Aglalana, Dumarao nga nagapaidalam sa quarantine kagahapon nga adlaw. Pinaagi sa local government unit sang Dumarao, nakabato sa mga nasambit nga food packs ang 120 tanan ka pamilya, 15 ka tanod, kag 15 ka mga BSW gikan sa Panay, Bukidnon kag Eta sa purok 6 sa nasambit nga barangay. Ang mga nasambit nga food packs ang ginhinyo ni Dumarao Mayor Edgardo Arancelio kag Vice Mayor Leslie Warren Benamin kay Governor Esteban Evan Contreras nga gilayon nga ginsabat sang gobernador. Personal naman ini ang gindulong ni Provincial Special Project Officer Mary Glu Proponga nga gin-turn over sa mga opisyales sang banwa kag barangay. Lubos naman ang pagpasalamat ti punong barangay Cyrus Pap na Hitalya kag sang tumandok sang ginpalabot nga bulig sang gobyerno probinsyal. Alagan mo sa pagtukag pagserbisyo, Royal Marvins Mayordomo, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita lokal, posible nga magtaas ang quarantine classification sa siyudad sang Roxas sa oras o kung bangod sa pagpadayon nga pagtaas nga sang kaso sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibaluon naton sa report ni Alagad Lourdes Binyas. Casac Special Coverage Report. Posibleng nga liwat magabalik sa mas mataas nga quarantine classification ang siyudad sang Roxas bangod sa padayon nga pagtaas ang numero sang nagapositibo sa COVID-19. Sa pahayag ni City COVID-19 Command Center Executive Director Ronald Amigo, sandig sa National Interagency Task Force magapabilin sa GCQ with heightened restriction ang probinsya sang Capiz tubtub sa September 7. Apang kumagapadayon ang pagsaka sa mga nagapositibo sa COVID-19 sa probinsya kag sa syudad, posible nga liwat naman nga striktohon ang implementasyon sa COVID-19 protocols. Dugang pasini nga yara kita karon sa critical nga panahon bangod ini amo ang magadeterminar kung bala magapabilin sa kaparehas nga quarantine status ang syudad sang Roxas nga magadepende sa kadamuon sang COVID-19 infection sa isa ka lugar.
Sunod kay amigo, makitaan nga madamo sa mga kapisnon kag residente sang syudad ang mangin kampante kag wala na nagasunod sa public minimum health standards. Dugang pasini nga mayara na sa mga nagalakat-lakat sa dalan nga wala nagasuksok sang face mask kag may mga barangay naman nga nagapasugot nga magpahampang sang basketball nga kuntan ni hugot gid nga ginadumilian santo sa DILG memorandum. Gani panugyan sini sa mga publiko magkooperar sa pagsunod sa mga ginapatuman nga protocols, ilabi na ang pagsunod sa public minimum standards. Alagad mo sa pagduo kag pagserbisyo, Lourdes Binyas, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Samtang sa iban nga Balita Caritas mga kaalagad, pagpangunahan ni Cardinal Advincula ang pagbukas ng Season of Creation buwas nga adlaw. Sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage Report. Pagapangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang pagbukas sang tuigan nga selebrasyon sang Season of Creation nga may tema A Home for All, Renewing the Oikos of God. Pagapatigayon ini buwas nga adlaw Setyembre 1, 2021, alas 10 sang aga pinaagi sa isa ka santos nga misa sa Minor Basilica sa Immaculate Conception o Manila Cathedral. Kadungan sang pagsugod sang Season of Creation, amuman ang pagsaulog sang World Day of Prayer for the Care of Creation nga gindeklara ni Santo Papa Francisco bilang paghalad sang pangamuyo para sa dunang manggad nga gintugas sang Dios. Una na nga ginganyat sang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mga tumuluo nga makigbuylog sa tanan nga aktibidades pinaagi sa National Laudato Si Action Platform. Ini ang 7 ka tuig nga pagpanglakaton padulong sa pagkabuhi sang encyclical nga Laudato Si ni Pope Francis para sa insakto kag Kristiyano nga pagtatap sang ato nagaisahanon nga puloy-an. Sarang naman nga masundan ang mga inisyatibo sa pagsaulog sang Season of Creation sa mga Facebook page sang Laudato Si Movement Pilipinas, CBCP Laudato Si Program kag Veritas.846.ph. Sa bilog nga kalibutan, ginasaulog ang Season of Creation sumugod sa unang adlaw sang Setyembre, tubtub Oktubre 4, kadungan sang kapistahan ni San Francisco de Assis, ang patron sang dunang manggada. Apang diri sa Pilipinas, ginpalawag ini tubtub sa ikaduwa nga semana sang Oktubre, agod sa ulugon ang Indigenous People Sunday, kag kadungan sini ang pagsaulog sa ika-6 ka tuig sang World Day of Prayer for Care of Creation nga gindeklara ni Pope Francis atong tuig 2015, kasunod sang gipatigayon nga paghalad sang pangamuyo sa Orthodox Church nga nagsugod pa sa atong tuig 1989. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage Report. Nabatian mga kaalagad ang mga balita gikan diri sa ulut balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga news and volunteer correspondents. Casac Special Coverage Report. Oras naton 4 minutos bago alas 6 ng gabi. Kutob na lamang diri ang aton nga programa. Magakita na kita luwat buwas mga kalagad para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, samtang aton nga Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, sa pangalan sang aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., Station Manager Reverend Father John Dave Ibalya, kag sa aton nga mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgo. Sa ko naman ang inyo nga alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Casac Special Coverage. Casac Special Coverage Report. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa